Mayong gabi sa tanan. Kamusta ka mo mga viewers kag mga followers sa tingog sang kalawasan. So bulahan nga gabi sa inyo tanan. I hope nga tanan kamo dira sa sining tion ara gid sa maayong kahimtangan. So, ari naman ang inyo utod kay Kristo, si Brother Vic. Liwat magpahayag naman sa pulong sang Dios. So, opdi ako ninyo sa sining gabi sa pagtuon kag sa pagpamalandong sa balaan nga pulong sang Dios. So hindi ko kamo isa-isa tamiyaw, pero ang pinaka-importante nga ang Dios nakakita sa inyo. Kag ang Dios magabalik sa mga pagpakamayo sa tanan nga mga katawhan nga kauhaw sa iyang pulong. I know ang time nga inyo gin-spend para sa Ginoo, hindi ina masayang. Tungod, ang Dios kaupod naton. Kay naghambal ang balaan nga kasulatan. Naghambal si Ginoong Jesus, kung may duwa o kung tatlo nga nagatipon sa akon ngalan, ako kaupod nila. Therefore, ang aton nga Dios sa sining gabi, kaupod naton. So, ang title sa aton nga topiko sa sining gabi, makaluluoy ang tawo nga nagasikway sa Dios. Paano? No? Paano ayhan ginsikway naton ang Dios? No? Ginsikway sang tawo ang Dios. Number 1, wala siya nagahatag importansya sa pulong sang Dios. So, ang pulong sang Ginoo, wala ini ginasapak. No? Wala ginahatagan sang halaga. No? Even ang mga alagad sa Ginoo nga nagawali, so wala ini sila wala sila time. No? Gina-ignore nila ang pulong sang Ginoo. So wala na bili para sa ila. So isa ina sa pagsikway sa Dios. Number 2, wala siya nag-acknowledge sa Dios nga iya manunuga nga mo ang tag-iya sa iya nga kabuhi. Kag amo ang nagtuga sa tanang butang sa langit kag sa duta. So amo man kun waay naton gina-acknowledge ang Dios nga siya amo ang tag-iya sining aton nga kabuhi. Sa tanang butang sa kalibutan, ang Dios ang nagtuga sinitanan. No? Even sa mga butang sa kalangitan, ang Dios ang nagtuga sina. So isa man, no? Sa pagsikway sa aton nga Dios. Number 3, wala siya nagatuo, wala siya nagatahod, kag wala siya nagakahadlok sa makagagahom nga Dios. And number 4, wala siya nagahatag bili sa mga sugo sang Dios. So, Brother Vic, nga makaluluoy ang tao
nga nagasikway sa Dios. No? Nga makaluluoy. Ang pulong sang Dios nag-declare, no? Nag-declare there is a book of Jeremiah o sa Ilonggo Jeremias kapitulo 17 versikulo 5 no, tubtob sa 6, no? Nagsiling dira, nagsiling pagid ang Ginoo, pagkamalauton ko ang tawo nga nagbiya sa akon, kag nagsalig sa tawo lang. So padayon, prior kita magpadayon sa pagtuon, mga muyo anay kita, mga kita sang kaalam sa aton nga Dios. Labing gamahanan nga Dios, tag-iya sang amon nga kabuhi. Nagapasalamat gid ako Ginoo sining tion. Naginhatagan mo naman ako sang isa ka dako nga pribilehiyo. Nga sa diin o Dios mapahayag naman ang imo nga pulong. Lord, i-empower ako Ginoo sa imo balahan nga espiritu. Agod mapahayag ko Dios ang imong mensahe. Tagay ko sang kaalam kakaisog. Nga sa diin mapahayag ang imo mensahe nga amugid ang imo gusto nga ipahayag sa among tunga sining gabi o Dios. Lord, nagadangop ako sa imo tungod kun wala ikaw sa akon kabuhi. Hindi ko ni mahimo o Dios ang ini nga mga butang. Nagay ko Ginoo sang kaalam nga langit nun. Nga maintindihan ko kag mapahayag ko Dios sing maayo ang imong nga pulong. Even Lord God, ang mga viewers nga naga-view sa sining ation, tagay man sila Ginoo sa langit nun nga kaalam. Asa diin maintindihan nila kag mahangpan nila ang imo nga mensahe nga gusto nimo ipahayag sa sining nga gabi. Lord God, cleanse our heart and mind. Agud mangin ready sa pagbaton, sa pagpamati sa imo nga pulong. Ini nga akon pangamuyo paagi sa balaan kagamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. Okay? So napahayag no ang mga butang nga nagsikway na tagali no sa aton nga Dios. Nag-claim kita nga Kristohanon kita, no, tumuluo kita sang Dios. Pero sang na-mention naton ang mga butang nga sa diin mga kabangdanan nga amat-amat nga nagbiya kita sa Dios. No? Amat-amat nga ginsikway naton ang Dios. Kung wala naton ginhimo ang ina nga mga butang, no? Kaangay nga ginsikway na naton ang Dios. Kag kun amoy na ang aton nga ginahimo, utod abyan makaluluoy ikaw. No? Kay ang Dios mismo ang nagpahayag o nag-declare nga pagkamalauton ikaw. No? Ang imo kabuhi mangin miserable. Kung nagbiya ikaw sa Dios. Kag ang imo nga pagsalig dira na nasintro sa tawo. No? Dira na nasintro sa mga butang. Dira na nasintro sa manggad. No? Ayhan nagasalig ka na sa imo nga kaalam, sa imo nga talento, abilidad, o posisyon nga may ara ikaw subong. To the point nga nagpalayo na ikaw sa Ginoo.
No, nagbiya na ikaw sa Dios, kag wala na ikaw nagsalig sa Ginoo. Kay kun amoy inigali ang imo ginahimo, no? Ang Dios mismo ang nagapakamalaot sa imo. No, hindi maayo ang imo dangatan. Sa subong okay ang imo kahimtangan. No, tawhay ka lang, ayhan okay ang imo nga pangabuhi. Pero ang imo pagsalig sa Dios, no, nadula. Tungod ang imo mga mata dira na nagsalig, no, sa mga butang nga naangko nimo. Sa manggad ayhan sa kwarta o ayhan sa trabaho nga sa din maayo ang imo nga posisyon. Or else ang imo negosyo maayo. Rason tungod sinitanan nangin masako ang imo kabuhi. No? Nangin masako ka na. Kag wala ka na time sa Dios. Bisan sa pagpangamuyo, wala ka na time. No? Tungod sini mga butang. Pero tanan nga na madula. Especially kung ikaw nakabalo na sa kamatuoran. No? Nakilala mo na gid si Ginoong Hesus imo kabuhi. No? Nag-claim ikaw nga isa ikaw kakristohanon, follower of Christ. Pero tungod sini mga butang nga naangko nimo, nagbiya ikaw sa Dios. No? Amat-amat nga nagpalayo ka sa Dios. Kag amo ining kabangdanan, no? Nga nagbiya ka na sa Ginoo. Ang masubo kung amo na ni ang imo kahimtangan, no? Ang pagpakamalaot magaabot sa imo. So kung ginpakamalaot ikaw, no, ang protection sang Dios madula sa imo. Ang pag-preserve sa imo manggad, sa imo ayhan ikayong lawas, no, madula man sa imo. Kayang pulong sa Ginoo nagapahayag, no, nagapahayag sang kamatuoran. Kag kun ano ang gin-declare sang Dios, matabo kag matabo gid na. No? Ginhambal diri gani sa verse 6, no? Nga ang tawo, no, nangin pareho. No? Ang tawo bala nga nagbiya sa Dios, nga ginpakamalaot na sang Dios. No? Nangin pareho siya sa kahoy-kahoy sa kamingawan. Nga wala sang maayo nga palaabuton. Naga-star siya sa mamala kag maasin nga duta, nga wala sang may naga-star. So amoy na ang mangin kabuhi sang isang katawo. Oh, mangin miserable. So hindi na assurance nga magpabilin ang imo nga kahimtangan. Maabot kag maabot ang time. Maga-suffer ikaw, no? Sa imo nga mga binuhatan. That's a consequence nga ihatag sang Dios sa imo. So I hope nga matulupangdan ta subong ang aton nga kaugalingon. Ang aton nga relasyon sa Dios. Kay ginhambal dira, no, kung wala ka naghatag importansya sa pulong sang Dios, no, amat-amat nga nagbiya ikaw sa Dios. Amat-amat nga nagpalayo ikaw sa Ginoo. Wala ka na time sa pagbasa sang Biblia, sa pagpamati,
sa mga wali. So wala ka na time sa pagsimba. So isa ina, no, ka mga buhat nga sa diin nagpalayo ikaw sa Dios. Amat-amat nga nagbiya na ikaw sa Dios. Kag tungod sina, wala mo na gani gina-acknowledge ang imo manunuga. Ang tag-iya sa imo nga kabuhi. Nga ang tanan nga ara si imo, halin sa iya. Tanan nga naangkon nimo, halin sa iya. To the point nga wala ka na kahadlok sa Dios. Wala ka na pagtahod sa Dios. Nga, ang imo kabuhi nangin pariho na sa mga tao nga wala gani kakilala sa Dios. Wala relasyon sa Dios. Amat-amat na nga ikaw nagpalayo kag nagbiya sa Ginoo. Tungod nadulma na ang imo kaisipan sa mga butang nga imo naangkon. Dira na na-rely ang imo nga pagsalig. No? Para sa imo, as long ari ni sa imo, safe na ikaw. Secured na ikaw. Wala mo na nadumduman kung sa diin ini halintanan. No? Kag wala ka na pakialam sa mga sugo sa Ginoo. Nalimtan mo na tanan. No? Ang imo ginahimo mga pagsupak na sa kabubuton sa Dios. No? Disobey mo na ang tanan nga sugo sa Ginoo. Nabuyo na ikaw sa kalibutan until such time nga nagpalayo na gid ikaw sa Ginoo. Ano ay ang dangatan sa tawo nga nagpalayo na gid sa Dios? No? Ano ang iya mangin palaabuton ang tawo nga nagsikway sa Dios? No? Ang tawo nga wala na nag-acknowledge sa iya manunuga. Ano ang iya nga mangin kabuhi? Kaya ang pulong sang Dios nagpahayag na sa iya mangin dangatan. Nga mangin miserable ang iya kabuhi. No? Anho niya nga kaskas, double time, triple time nga sideline. Transaction diri, transaction dito, sa gihapon, kulang na. Ang negosyo, pigado na. Ayhan ang ginoobrahan na migado, ayhan na wad-an trabaho. So amo na ni ang mangin konsekwensya sa tawo nga nagpalayo sa Ginoo. Amo na ni kag ang pinaka-worst diri, no? Ang imo kalag. No? Ang imo kalag. Kay kun ang imo kabuhi masapwan nga amoy ni kahimtangan nga nangin rebellious ikaw sa Dios. No? Wala ka na nagakilala sa Dios, nadula na imo pagtaho, nadula na imo pagtuo sa Dios, and then namatay ikaw. Din makadto ang imo kalag. Kay ginhambal sa Book of Isaiah, chapter 1, verse 28, pagalaglagon ang mga makasala
kag ang mga manilapason nga nagasikway sa Ginoo. Matahag nga ang imo kalag, laglagon dito sa impyerno. Magaantos ikaw. Igatagbong ikaw sa linaw nga kalayo. Utod abyan. Kung ang imo kabuhi, pabilin nga suay sa Dios. No? Padayon ikaw nagarebuilde sa Dios. Amo ina nga makaluluoy ang tawo nga nagasikway sa Dios. Wala kita yasang maayo nga padulungan. Kung amoy ning aton nga paginawi. Gani, usisaon naton ang aton kabuhi. Basi bala ang aton ginahimo subong, amat-amat na gali nga nagbiya kita sa Ginoo. Amat-amat na gali nga nagpalayo kita sa Ginoo. Kay kung ang pulong sang Ginoo wala na ini bilis sa imo, no? Wala na ini sang pulos para sa imo, makaluluoy ikaw abyan. No? Bisan anahon pa naton nga claim nga anak ako sang Dios, Kristohanon ako. Kung may ara gani utod kay Kristo, mag-invite sa imo, ma-attend Bible study, no? Pero hindi ka. Wala kay panahon, busy ikaw. No? Hambal mo lang, nabalaan ko naman na. Nabalaan ko naman na. Pero nag-claim ka nga nakasang Ginoo. Pero ang pulong sang Dios, amuya ang nagpabalo kung ikaw anak gid man sang Dios. Kay ginhambal ni Ginoong Jesus sa Juan 8:47. No? Nami kung may mga Bible kamo dira. So masundan nyo na. Sa Book of John chapter 8 verse 47. Si Ginoong Jesus amo ang naghambal diri, no, sa mga katawhan nga mga hipokrito. No? Nga nakilala nilang Dios, no? Kag matutom sila nga alagad sang Dios. Pero ginhambal ni Ginoong Hesus dira nga ang tawo nga iya sang Dios nagapati sa pulong sang Dios. Tungod kay kamo hindi iya sang Dios, amo ina nga wala kamo nagapati sa akon. Therefore, ang tawo nga hindi magtuo sa Biblia, no? Hindi magpati sa pulong sang Dios, maathag nga siya hindi iya sang Dios. Ti sino ayha na nagapanag-iya sa iya, sa imo. No? Base ibalagi na yaguta mo ang pulong sang Dios, utod abyan makaluluoy ikaw. No? Nga aman, ikaw lang ang nag-claim nga anak ka sang Diyos, pero ang Diyos wala nagkilala sa imo nga ikaw anak niya. Tungod ang imo amay, amo si Satanas. Kay si Satanas, wala niya nagatuo sa pulong sang Diyos. Wala na siya nagatuman kung ano ang sugo sang Diyos. Kaya nga si Satanas, wala sang gugma. No? Ang misyon sang Yawa, sa pagpangawat, sa pagguba, kag sa pagpatay. No? Amo ina, ti ikaw, kay wala ka man nagatuo sa pulong sang Dios,
Rason nga ang pulong sa Ginoo nagpahayag nga makaluluoy ikaw. No? Ikaw lang ang nag-claim sa imo kaugalingon nga makasulod gid ako sa ginharian sang Dios. No? Mapalangit gid ang akon kalag. Amo na imo ginapadayaw. Pero tamad ikaw sa pagbasa sa Biblia, sa pagpamati sa mga wali, sa mga Bible study, sa mga prayer meetings. Tamad ikaw nga mag-join sina nga mga buluhaton. Pero ang pulong sa Ginoo, no, ang pulong sa Ginoo nagpahayag gid ya. Hindi ikaw kilala sang Dios. Kag wala ikaw ginakilala nga anak sang Dios. Tungod anak ikaw sang kaaway nga mo si Satanas. Damo balaan nga wala nagtuo kay Kristo. No? Kag wala nagtuo sa mga pagpanudlo ni Kristo. Bisan pa nagkalain-lain nga mga denominasyon, may ara nga gina-twist nila ang kamatuoran. Nga amoy ni ang gintudlo ni Kristo kag lain man ang ilang nga gintudlo. No? Pabor para si ila. Pero wala nila gintudlo ang gusto nga ipahimo ni Kristo. No? Wala nila ginabaton ang mga pagpanudlo ni Kristo. Pero ang pulong sang Dios, no, nagpahayag sa sininga mga kamatuoran. There is sa Book of John chapter 12 verse 48. No? Book of John chapter 12 verse 48. So ginhambal dira, no? Ginhambal dira nga may ahara magasintensya sa mga tawo nga nagasikway sa akon. Wala nagabaton sa akon mga pagpanudlo. Ang pulong nga akon gintudlo amo ang magasintensya sa ila sa katapusan nga adlaw. So tama ka tag. So ining pulong nga aton giniyaguta, no? Nga aton wala ginhatagan sang importansya, no? Sa katapusan nga adlaw amo gali ini ang magahukom sa aton. No? Amo ining magahukom sa aton. Ti makaluluoy kita. Kung ang aton subong nga paginawi amo gid ni. No? Ginatamay naton ang Biblia. Wala tag nagatuo sa pulong sang Dios. Kaluluoy gali kita. Kaya nga mabot gid ang time, no, nga mag-atubang kita sa hukmanan. Ang pulong wala sang liwan amo si Kristo Jesus. Siya ini ang pulong nga nangintawo. No? Siya ini ang pulong nga gitumod sang Dios. Siya ining pulong ang itumod sa pulong sang Dios. Nga ginahambal dira sa John 1:1, sa wala pang kalibutan ang pulong ara na. Ang pulong kaupod sang Dios kag ang pulong mismo Dios. Amo ini si Ginoong Hesus. Siya ini ang pulong nga nangin tawo kang nagpuyo upod sa aton. Amo si Kristo Jesus. Sa katapusan nga adlaw, sa adlaw sang paghukom, tanan kita magatubang sa hukmanan. Brother Vic,
ang Dios naton gugma bala. Ti hindi man agyapon maimpyerno akon kalag kay maluluyon man ang Dios. Tandaan naton nga ang aton Dios matarong. No? Ang aton Dios matarong. Ang mga tao nga nagdangop sa iya, ginapakamaayo niya. Ang tao nga nagsikway sa iya, nagbiya sa iya, ginpakamalaot niya. Equal ang aton nga Dios. Gani hindi kita magsalig. Kay ginlimbungan lang kita sa aton nga pagpati. Pero diri kita magtuo sa pulong sang Dios. Kaya mo ining kamatuoran. Amo ini nagatudlo sang kamatuoran. Kung ano gid ang aton pagahimuon. Ano ang aton pagabuhaton. Kay ginhambal na gid ngang tanan nga ginpakamalaot sang Dios, laglagon sang Dios. Kung nabasa ninyo sa book of Matthew chapter 25 verse 41, no? Day of judgment, no? Kung nabasa ninyo dira nga sa diin, no, ang tanan nga katawhan magaatubang sa hukmanan. Nga ang mga matarong kag ang mga malaot si parahon. Ang mga matarong yara sa tuusang Dios, sa tuusang hari. Kag ang mga malaot yara, no, sa wala sang hari. Kung nabasa nyo dira sa book of Matthew chapter 25, no, from verse 31 down to the last verse, makita ninyo diri kung paano ginhukman sang Diyos ang tao. Paano niya gintuman ang yasaad. Paano nga magsiling kita nga ang Diyos matarong. Equal ang Diyos kung maghukom. Kag gintuman niya ang iya nga promesa. Ngang tanan nga mga ginpakamaayos ang Diyos. No? There is a verse 34. No? Amo ining nakapanubli. No? Sining promisa sang Diyos. Nga ginaman halin pa sa pagsugod sa kalibutan. Naaman na para sa mga pakamatahong sang Diyos. Apang ining pakamalaot sang Diyos, mga tahag diri sa verse 41, hambal dira sang hari, kamo nga mga pakamalaot sang Diyos. Halin kamo, oh, palayo kamo halin sa akon. Dito kamo sa kalayo nga nagadabadaba. Oh, dito kamo sa kalayo nga nagadabadaba sa walay katapusan. Nga ginaaman kay Satanas kag sa iya mga anghel. So amo ining impyerno. No? Amo maning padulungan. Amo mani ang mangin final destination sa mga tawo nga ginpakamalaot sang Dios. Nabala naton ang mga ginpakamalaot sang Dios, amo ining tawo nga nagsikway sa iya. Nagsikway sa kamatuoran, nagsikway kay Kristo. Wala nagtuo sa pulong sang Dios. Sila ini nga wala nagtuman sa kabubuton sang Ginoo. Sila ini mga katawhan, no, nga nangin rebellious sa tubangan sa Dios. Sila ini ginpakamalaot sang Dios. Tungod nagkalamatay sila ngang ila kabuhi wala kadangat sa paghinulsol. So hindi ini kay Brother Vic lang, no, nga statement o gagin pahayag nga wala basihan. Abyan kamo mismo makabasa kung ginsundan ninyo ang mga verses nga kung gin-quote nga sa diin amo ining pamatuod nga amo gid ni ang matabo sa mga tawo nga napatay na lang
Padayon nga nagasupak sa Dios. Padayon nga nagarebelde sa Dios, padayon nga nagasikway sa Dios. No? Ang pagpakamalaot sa Ginoo nagaabot gid sa ila. Pamangkot sa sininga gabi, Brother Vic, isa ako sa nagsikway sa Dios. Malaot ang akon nga ginahimo. May chance pa ihan nga batunon ako sa Ginoo. Yes, Otto Dabian. Batunon ikaw sang Dios. Sa sininga gabi, kung ikaw isa sa nagapamangkot nga may chance pa bala nga batunon ako sang Dios. Dugay na nga nangin rebellious ako. Dugay na nga wala ako'y pagtuo. Dugay na nga ginayaguta ko ang pulong sang Dios. Batunon pa ako ayhan sang Dios. Dito sa book of Isaiah chapter 1 verse 18. No, ginhambal dira, nagsiling pa ang Ginoo. Dali kamo, husayon naton ini. Bisan ano kahigko sang inyo sala, limpyuhan ko ina, agud mangin matinlo kamo. Amoy na nga aton nga Dios. Mahigugmaon, maluluyon ang aton nga Dios, nagahatag sang chance sa tanan. Nga tungod si Kristo Jesus nagpangmatay sa cross of Calvary, hindi para sa mga matarong, kundi para sa mga makasala. Rason nga si Ginoong Jesus wala pa nagbalik. Tungod ang gusto sang Dios, kung pwede lang tanan kita makadangat sa paghinulsol. Tanan kita magbalik sa Dios, magdangop sa Dios. Amoy ning gusto sang Ginoo. Kay ginhambal dira sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Nga ang Ginoo wala nagpatumbaya sa iya nga promisa. No? Wala siya nagpatumbaya. Ang matuod, nagahulat siya sa mga tao nga maghinulsol sa ilang mga sala. Tungod ang Dios, hindi siya luyag nga may mawala. Hindi siya luyag nga may impyerno ikaw. Hindi siya luyag nga itagbong ikaw sa lake of fire. Sining linaw nga kalayo. Nga aman, ginhatag yaya bugto nga anak to save us. Sa pagluwas sa aton, sa sining silot. Ganing offer sa Ginoo, libre ini nga kaluwasan. Para sa tanan. Bayad na ni Ginoong Jesus. Ang himuon lang naton, dangop kita sa Dios. Balik kita sa Dios. Mangayo kita patawad sa atong kasalanan. Ang Ginoo maluluyon. Ginhambal niya din sa unang Juan, kapitulo 1, versikulo 9, nga kung ituad mo lang sa Dios ang imo mga sala, masaligan siya sa pagpatawad. Yes, praise God. Abyan, simple lang ang aton buhaton. Subong nga buhi pa kita. Makaistorya pa ta sa Ginoo. Matuad pa naton sa Dios ang aton kasalanan. Tanan i-lay down sa iya paagi sa pagpangamuyo. Pangayo ikaw patawad. Ang Dios, no, matutom, masaligan sa pagpatawad sa tanan nato na kasalanan. Limpyuhan niya ang tanan naton nga kalainan, himuon niya ini tungod matarong siya nga Dios. Hindi ikaw magduha-duha sa pagdangop sa Ginoo. Kaya ang Dios nagahulat gid lang. Ang Dios nagahulat ang Dios sa sinuman nga magpanumbalik sa iya. Kay ginhambal niya dira sa verse 7 and 8.
sa book of Jeremias, no nga amo ini ang aton subong nga gintun-an sa verse 5 and 6, chapter 17. No, nga ginahambal dira. No, ginahambal dira sang pulong sang Ginoo nga pagkamalauto niya ang tawo nga nagbiya sa iya, nga nagsalig sa tawo lang. Pero diri sa 7 and 8, kung ikaw magpanumbalik na, ginahambal dira, pero bulahan ang tawo nga nagasalig sa akon, nga ang iya paglaom, ara lang sa akon. Tapos nga kita, nagpanumbalik sa Dios, naghinulso sa aton mga sala, ginako ta nga kita makasala, kag gintuohan naton. Si Ginoo nga Jesus, nga aton Ginoo, kag personal nga maluluwas, that's the time. No? Nga kita, makapalapit na sa presensya sa aton nga Dios. No? Makapalapit na kita sa presensya sa aton nga Dios. Kay kung hindi kita mag-ako nga kita makasala, hindi kita maghinulsol, hindi kita mangayo patawad sa Dios, bisan anhon ta pangamuyo, ang Dios hindi magpamati sa aton. Pamato din sa book of Isaiah, chapter 59, verse 2. Nga ang aton sala, amo ang nagapasiparar sa Dios kag sa tawo, kag amo ang kabangdanan, nga ang Dios nagtalikod sa aton, kag hindi na magpamati sa aton mga pangamuyo. Amo ina, kung nagpabilin ikaw sa sala, pero kung ikaw nakipag-reconcile na sa aton nga Dios, paagi kay Kristo Jesus, free na ikaw makapalapit sa presensya sa aton nga Dios. Kag ginakalipay ini sang Ginoo, amo ini nga moment nga ginahulat sang Dios. Kung may isa ka tawo nga naghinulsol, nanumbalik sa Dios, no? 1,000 of angels sa kalangitan nagahinugyaw sa kalipay. Kung may isa ka kalag nga numbalik sa Ginoo. Amo ini ang pinaka importante, no, sa tubangan sang Dios. Ang tawo nga may isa ka tawo nga naghinulsol, ka nagbalik sa iya presensya. No? Tahom, kung amoy ning aton kabuhi, pagkamaayuhon ikaw sang Dios. No? Ginkahalintulad ikaw sa kahoy, kagintanong sa higad sang sapa. Ini nga kahoy wala na nahadlok. No? Tungod ang mga gamot sini nagapangalapkap pakadto sa tubig. Wala ini siya nahadlok kung mag-abot ang tigilinit o kung malawig nga tingadlaw. Ang iya dahon permi berde kag wala untat ang iya pagpamunga. Amo ini mangin kabuhi sa tawo nga yara na sa Dios, yara na kay Kristo Jesus. No? Nangin maligo na ikaw. No? Kung may problema ka, kaya mo. Tungod nagsandig ikaw sa Dios. Nga hindi gid iya magbiya kang magpabaya sa imo. Pero kung ikaw nagsikway sa Ginoo, tungod nagsalig ka sa mga butang sa imo kwarta, kag nagsalig ka sa tawo, nga mo inang makabulig sa imo, what if tanan nga na madula? Manglupay-pay ikaw. Amo ng ibang nga tawo, tungod wala na sila'y paglaom, nag-commit sang suicide. No? Tungod, para sa ila, wala na solusyon, wala na tanan. Tama, kalayo ang kaibahan. No? Sa mga tawo, ngayara na sa aton nga Dios. Nangin, buga na ang iya kabuhi. I'm not saying na magmanggaranon gid ikaw, nga ara na ikaw sa Dios. Kung may problema ka, ang Dios maghahatag solusyon. Kung ara ka sa kaluyahon, ang Dios maghahatag sang kadasig.
Kung ara ka sa kahinaan, ang Diyos maghahatag sang kusog. Kung ara ikaw sa kasubo, ang Diyos maghahatag sang kalipay. Amoy na ang aton nga Diyos. Kung ikaw may kinahanglanon, ang Diyos maghimuno. Amoy na nangin, kaangay ka sang kahoy, nga ara sa higad sang sapa, nga ang gamot sini, nagapangalap ka pakadto sa tubig. Amoy na ang nangin pundasyon sa mga tao nga ara na sa Dios, ara na kay Kristo Jesus. No? Amoy na ang hambal ni Ginoong Jesus sa Juan 15:5, nga ako amo ang puno sang ubas, kamo ang akon mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin sa akon, kag nagapabilin man ako sa iya, siya amo ang magapamunga sing madamo. Kay kon wala ako sa inyo, wala kamo sing may mahimo. Rason nga kita padayon nga magpabilin kay Kristo. Padayon. No? Nga mang-independent dira sa matuod kag buhi nga Dios. Nga mong tag-iya sang aton nga kabuhi. Amo ang nagtuga sa tanang butang sa kalibutan. Amo ang aton nga manluluwas. Nga mo si Kristo Jesus. Padayon kita nga magpabilin kay Kristo. Kaya ang tanan nga pagpakamaayo, maangko naton. Hindi lang mga material, hindi lang physical, financial. Kaglabi, kaglabaw sa tanan. Ang spiritual blessing nga nagalin sa Dios. Kay ining financial, material, physical blessings, madula lang. Ang aton gidyahan dumon ang spiritual blessing. Tungod, hindi na ini madula. Hindi na ini makawat. No? Maangkon tani tubtub sa katubtuban. Maangkon naton ang kabuhi nga walay katapusan. Kalipay nga walay katapusan. Kaupod ang aton nga Dios. Gani abyan, agud hindi ikaw mangin makaluluoy. No? Hindi pagsikwaya ang Diyos. Ano man mo ka makasala, balik sa Diyos. May chance pa ikaw. Tungod, wala paginkuha sang Diyos ang imuhulam nga kabuhi. Hindi ni aksidente nga ikaw nakabati, sining mensahe, sining pulong sang Diyos. Gusto sang Ginoo nga lambuton gid ikaw. Gusto sang Ginoo nga ikaw makadangat man sa paghinulsol. Gusto sang Ginoo nga ikaw makadangat man sa kaluwasan. Maangkon mo ang kaluwasan, hindi paagi sa relihiyon, hindi paagi no? Sa maayong buhat lang, hindi paagi sa pagpakabuot-buot lang. No? Kundi paagi kay Kristo Jesus. No, paagi gid lang sa iya. No, kay ginhambal na sa Book of Acts, chapter 4, verse 12, nga walay iban nga ngalan sa bugos sa kalibutan nga makaluwas sa aton, kundi si Kristo Jesus lang. Sa Jesus naghambal, akong dala ng kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto si Amay, kundi paagi sa akon. Rason nga wala na sang iban nga way nga maangkuntang kaluwasan, kundi kay Kristo Jesus gid lang. Gani, gusto mo makaangkon sang relasyon sa Dios. Ang Book of John chapter 1 verse 12 nagpamatuod nga ang bisan sino nga nagbaton kang nagtuo kay Ginoong Hesus hatagan niya sang kinamatarong nga mangin anak ikaw sang Dios. Kung ginhimo mo na, may ara na ikaw relasyon sa Dios. Nga ikaw nangin anak sang Ginoo kag ang aton amay sa langit nangin imo man amay. Kung ikaw nagtuo sa iya,
gintuuhan mo nga si Kristo napatay sa krus, kag nabanhaw. Kung gituuhan mo ni kag ginbaton mo siya nga Ginoo kag maluluwas, kilalahon ikaw nga anak sa Dios. Abyan, I hope nga makahimo ikaw sang konkreto nga desisyon nga hindi pa maabot si Mr. Kamatayon. Kaysa lugar sa mga patay, wala na ipaghinulsol. I hope nga kung kita amat-amat nga nagbiya sa Dios, nagsikway sa Dios, paagi sa disobey sini mga butang nga gusto sang Dios ipabuhat sa imo, abyan, balik sa Ginoo. Tumana ang iyang mga sugo. Tumana ang kabubuton sang Dios. Kay ginhambal sa Book of Matthew chapter 7 verse 21, ang tawo lamang nga nagatuman sa kabubuton sang Amay, amo ang masakop sa paghari sang Dios. I hope nga may natunan kita sa sininga gabi. I hope may ara kita realization. I hope nga nausisa ta ang aton kaugalingon. Nausisa ta ang aton relasyon sa Dios. I hope ang ining pulong nga ginpahayag sang Dios paagi sa iya alagad. I hope nagsilbi ini nga reminder sa aton. Amo ini nagsabdong sa aton. Kag amo ini ang nag-remind sa aton nga kinahanglan naton gali ang Dios. Kinahanglan naton ang kaluwasan, kinahanglan naton ang maluluwas nga wala sang liwan kundi si Kristo Jesus. I hope abyan itugyan mo na ang imo kaugalingon sa Dios. Isurrender na ang imo kabuhi sa Dios. Ang nabilin nga time, ang nabilin nga kabuhi mo subong, ilaan man para sa Ginoo. Kaya ang kabuhi isang tawo, tama gid lang kalipot. Kaangay sang ambon. Nga sa lipot lang at diyon mo makita, kag sa hindi madugay, mini madula. Amoy ning aton kabuhi. I hope nga magdangop na ikaw sa Ginoo. Agod sa katapusan nga adlaw, hindi ikaw makaluluoy. Hindi ikaw isa sa pagalaglagon dito sa linaw nga kalayo. Kabay pa, nga batunon mo si Ginoong Hesus sa imo kabuhi. Agod, maabot man si Mr. Kamatayon, wala ka na dapat kahadlukan. Tungod secured na ikaw sa mga kamot sa aton nga Dios. Ginhambal niya sa Roma 8:1, ang tawo nga ara na kay Kristo, hindi nagid pagsilutan sang Dios. Let us pray. Amay nga langit nun, Diyos kalabing balaan. Ginoo, salamat sining time. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat Lord God sa imong pulong nga nag-remind sa among tanan. Salamat Lord sa kaalam maginhatag mo sa akon Ginoo nga sa diin mapahayag ang imong mensahe nga gusto mo ipaabot sa among tanan sa sining nga gabi. Kabay Lord nga ang pulong amo nabatian magapabilin sa among pangununa katikipusoon. I hope nga ang balang espiritu magahikot sa kaniisa o Dios. I hope nga hindi paulihi ang tanan. Tanan kami makabalik dira sa imo presensya o Dios. I hope ang tanan magtuo kang magbaton kay Kristo Jesus. Kaya mo ining paagi nga maangkon naton ang kaluwasan. Amo ining paagi nga hindi ikaw, hindi kita may impyerno, kundi tanan kita mapalangit.
Tungod amo ining pangako sang Dios. Ngang bisan sino nga nagatuo kay Kristo, hindi na maimpyerno. Hindi na mawala, kundi may kabuhi na nga walay katapusan. Salamat, Lord, sa imo nga pulong nga mo nagahatag kalipay sa amon, nagapaligoon sa amon, nga kami padayon nga mag-alagad sa imo, padayon nga magpahayag sa imo balaan nga pulong. Padayon ka, Ginoo, magagamit sa sining programa tingog sang kaluwasan. Ang mga alagad mo, O Dios, ikaw gid magahatag sang kaalam. Padayon ikaw, Ginoo, magagamit sa amon. I hope pakamayuhon mo man, O Dios, ang tanan ng mga viewers kag followers sa tingog sang kaluwasan. Ginoo, salamat, worthy ikaw sa mga pagdayaw, paghimaya, pagpasalamat. Tungod ikaw matarong kag mahigugmaon nga Dios. Amon pag-ampo sa balaan kagamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. Madamo gid nga salamat, no, Brother Vic, sa mensahe sa aton nga Ginoo sa mga gabi. So madamo man nga salamat sa tanan nga nag-view sa tingog sang kaluwasan. So kabay pa nga sa sunod namon nga live ara sa gihapon ka po. So, madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi sa tanan.